Mga kapuso, nagapasalamat ang pamilya Barayuga sa House Quad Committee kag sa mga witness nga nagwa para liwat mabuksan ang kaso sa pagpatay kay anay PCSO Board Secretary kag retired General Wesley Barayuga sa tuig 2020. Sa statement nga ginpagwa sa pamilya, ginpahayag nga sa nakaligad nga 4 ka tuig, ginpungkuan kag ginpalaom sila nga may ginahimo ang otoridad kaangod diri. Sa karon nabudlayan na kuno ang mga ini nga magsalig kag maglaom. Apang nagapati ang pamilya nga ini ang pamaaging sang makaako agud mahatagan sang hustisya kag matinuan ang ngalan ni General Barayuga nga ang kaso ang ginangot sa illegal nga droga. Nagapasalamat man ang pamilya sa mga padayon nga nagasuporta sa ila. Matandaan nga sa House Quad Committee hearing sa nagligad nga semana, nagwa si Lieutenant Colonel Santi Mendoza kag gintudlo sa PCSO General Manager Royina Garma kag Napolcom Commissioner Edelberto Leonardo nga amo ang nagmando sa pagpatay kay Barayuga.